Sa pagsubang sang adlaw nga masanag, kabukiran nagalawag. Sa Bago River kita nagatililipon, may handong nga ginadala sa tion. Matagtikang may bagong sugilanon, matagdalan may bagong katuyuan. Sa hangin kag sa kakahuyan nga nagahuyop, may kalinong nga aton mabatyagan. Sabay kita sa hunis ang mga pispis, sa huyop sang mabugnaw nga hangin. Ang kabukiran nagatawag sa aton, sa pag-iusa kapag binuligay. Kabukiran Negros panasadya, diri ang kabuhigi na sa ulog ta. Sa kabukiran kag sa kasuban, may kalipay nga wala sing kapareho. Magupod kita sa tagsa katikang, magbuligay sa tagsa kahandom. Ang kinaiyahan nato ng ligan, kay inibahan di sang masunod nga henerasyon. Halin sa magsungay pakato sa Oscar Cafe, balay kami nga wan nagagda sa tanan. Tierra del Rey nagahatag paglaom, San Benito nagahiu sa sangkatahan. Elia Farm nagatudlo sang pagigugma sa duta. Sa Pastor Nel Kamsek kita nagapahuway, ang kabukiran nagahatag sang kusog, sa tagsaka panglugayaw nga nagadaya. Bisan mabudlay ang pagsaka, hindi kita magbalikid. Kayang tagsaka tikang nagatudlo, sang kusog, pagtukag, paglaom. Padayon kita tuptop sa katapusan, nga puno sang kadalagan kag kalipay. Kabukiran Negros banasadya, padayon kita pagpanglugayaw. Amligan ta ang kabukiran, suba kakahuyan kag katubigan. Tuptop sa katapusan sang paglugayaw, sa Embang River sang Talisay City kita magaabot. Dito ang bugnaw nga tubig nagasugata sa aton, bilang katapusan kag kadalagan sang banasadya adventure tour. Sa kadatikang may paglaom, sa kada pagsaka may kadalagaan. Aton pag-iusa magapadayon, tuptop sa masunod nga henerasyon. Imbang River amon katapusan nga pagakatuan. Kabukiran Negros panasadya, Maghiusa, magamlig. kayang kinaiyahan na mo ang aton kabuhi.